Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapagpakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong unto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw, mga kaaksyon sang Webes, yari kita sa ikaapat nga adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Nagnubo na, no? Kabay untang nga maganubo ang numero sang COVID-19 diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kahapon nubo na siya. Kabay untang subong adlaw mas nubo pagid, no? Karon dugay-dugay ang ato sining winner sang sa pamaskwa sang ERB aton dalon man mga kaaksyon sinuayhan mapalaro, no, sang 500 pesos mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa mga kaaksyon tang nakachibog na sa sining udtong iban sining kwan pa man nga gahimos-himos na mga kaaksyon para sigurado magkapanyaga na dugay-dugay mga kaaksyon. Dalon tang mga balita gikan sa ato sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center, plus ang ato sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga ato sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabarangayan kag kapurukan mga kaaksyon. Kalakip man sa mga banwa kag syudad man diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon, dalunta karon na dugay-dugay ang pila ka mga informasyon gikan sa News Center sang Aksyon na Radyo Bacolod, plus ang mga iban pa nga mga kaaksyon tang nag-monitor na sa siningaod to dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo
kalakipan sa kapis, aklan ni Nantike, kag tubtob sa malabutan sa atong sining pag-broadcast sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda na kuang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay dalontang information angot sa sining paghana na bisita sa mga kandidato diri sa probinsya. Buwas may maabot, subong may maabot man. Ay puwerte siling ni Gov Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer, mga presidentiables kag senatoriables candidate nga may maayo nga plano sa Negros Occidental among suportahan sang gobernador kag vice-gobernador kag ibang mga opisyal normal nga hilikoton mga kaaksyon. Kalakip man mga kaaksyon sa balita sa New Government Center sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Art Tayhupon, taga-pamuno sang extraction team, ginpasalamatan ang kooperasyon sang barangay angot sa matawhay nga pagpahamtang sa mga COVID-19 patient sa isolation facility. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, kapulisan nagasunod sa anggulo nga posible may angot sa trabaho sang biktima ang pagluthang bla sa iya kahapon sa ngaga dira sa Barangay 2 ining isa ka ginaligar GRO nga gintero ining napatayhong isa ka babaye mga kaaksyon. Sa Nukpo naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden, ini may kangtanan sa istasyon sang pulis sa probinsya, alerto sa posible sorpresa nga pagpangatake sang mga terorista. Balita naman sa Nakbanwa sang Silayo, Barangay Mambulak, ginahukmungan sang mga nagabaligya sang Shabu. Samtang sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Grabang alan sa mga napatay kag napilasan nga mga soldado sa enkwentro sa Quintinremo hindi pa available suno sa third ID. Kag suno naman sa pamunuan sang NPA wala sang napilasan kag napatay sa grupo sang NPA o kon New People's Army sa natabo nga enkwentro kahapon sa Banwa sang Moises Padilla. Masobra 100 ka pamilya sa Quintinremo sa Banwa sang Moises Padilla apektado sa enkwentro sa tungasang Philippine Army kag New People's Army yara subong sa evacuation center. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, balita ni Aksyon no Roger Gotti, biktima sang vehicular accident sang tinalikdan nga Nobyembre 1, ginparecord sang pamilya napatay samtang yara sa hospital. Kalakipan mga kaaksyon sa syudad sang Escalante, 32 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong pagpangawat. Samtang sa balita naman, nasyonal rekomendasyon para sa masunod nga PNP Chief ginsumiter na ni DILG Secretary Anyo. Presidente Rodrigo Duterte ginakonsiderar pang magpapili senador agod nga makapadayon sa pagbulig sa Pilipino.
Kaga mga empleyado sang formally nag-file sang kaso bato kay Hontiveros bangod sa ginaligar sedition kag perjury. Kaga ay okon 1 gigabytes data kada adlaw para sa mga manunudlo so sufisyente na para sa mga online classes suno sa Department of Education. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon ta, palayag nyo lang da, kagibutang nyo lang mga mensahe nyo, kay tirahon ta na dugay-dugay sa mga kaaksyon ta. Like lang kag-share ang aton sining Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod Plus, ang aton sining programa by Aksyon BBB program sa Aksyon Radio Bacolod. Like lang kag-share and ipadalang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon ta na dugay-dugay ang mga mensahe ninyo, mga kaaksyon. Daligin lang kaya rin ang resulta ho sang Small Town Lottery sa unang draw sang STL sa sining adlaw November 4, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Sa unang draw sang STL sa sining adlaw 9, 33, liwat 9 and 33. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Ayos. Sige, dali lang kay mga kwanta diyan ay maplastar ta diyo. May lang pagpamati kay Josephine Celeste Taiko, kay Gian Resisio, Mama Janet, and Richard Tang. May lang pagpamati. Zinaida Tumayan, Chirek, kay Mary John. May lang pagpamati, no? Sa kay Liberty Benito Nobaldo, Evangeline Alagos Panaligan, kay Rimar Suato Imperial, may lang pagpamati. Rimar Suato Imperial, no? Ayos sa kay Lorenzo Loreno, may lang pag-monitor dira sa Concepcion Talisay, no? Sa kay Sir Lorenzo Loreno, sa kay Fernie Espanyola, Ana Sinoro, kay Daimer na dira sa limod dyan, may lang pagpamati, no? Daimer na Aligor, kag kay Toronelo dira, kag sa mga kabataan, si Borgs Aza, no? May lang pagpamati. Marie Celeste Mendoza Valderrama, raman ga monitor. Marie Celeste Mendoza Valderrama, kay Bibi dira, kag paring John, kay gakwan sila guro, garo tipon-tipon ay, nano. Si Marie Celeste daw larga siguro, no? Jonel Sadaya Arisgado, may lang pagpamati. Noy Erwin Dicatoria Gonzales, Richard Nicor, Niepes A. Jasmine, sa kay Kent James Buenaventura Pitate, and Gian Resesio. May lang pagpamati. And daligid lang ha. Kay tirahon taniya na yun sa kay Madam Virginia San Antonio Alpenda at iya Kim Eriman, may lang pamati, na? And Sinaida Tumayan nara naman, no? Si Liberty Benito Nobaldo, salamat gid, no? Evangeline Alagos Panaligan, may lang pamati. And sa kay Maylin Galino, Tomas Broniola, George Gargasiran, Beth Villanueva, Arnel Podi Samparado, no? Sa kay Rimar Suato Imperial, monitor sa Lancaster, California, USA. May lang pamati. Tamyaw lang may Sweetie Paulo Pau Mar Ulap, kag Jinky Dialagdon Palo, and Imperial o Bacolod
City. No? Salamat gid Rimar Suato Imperial. No? And Perez Carlito II nagalantaw halin sa Barangay Tabo, Ilog. No? Thank you so much Perez Carlito II. Jane Biligorio Camilo from Kuwait. No? Gatamiyaw lang kay RV Sabaliero. RB Sabaliero kag sa mga kabats ko sa high school. God bless po. Ayo, salamat gid Jane Biligorio Camilo. No? And sa kay Chirek Asyado Rojo or Irek Rojo Asyado kay Chirek. No? May lang pag-monitor sa Quezon City kag sa mga kaaksyon nila sa Purok Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Morsya. No? And Richard Nicor, Sibug Asa, monitor man kag dala sa Proc BM, Barangay Takuling, no? Sa friends niya si Rex Lu, may lang pag-monitor. Ayos. Donald Cabasag, Madam Virginia San Antonio Olpenda, kag sa anak niya si Rosalind Bison sa Calatrava, kag sa iya sining pamilya, no? Okay, sakay Sir George Gargasiran, Jinky Dialagdon, may lang pamati, Jinky Dialagdon, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon, standby yan ay, manumbalik kita sa diligidamang madugay. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuon Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12, ang aton oras. Daligid lang aksyon na Alvin Graba sa balita gikan sa patrol. Life Extension Coffee Mix anay kita, no? Kaya ang Life Extension... Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey. Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, maki-update kita sining inkwentro ho dito sa Banwas ang Moises Padilla kahapon tingalan sa mga napatayo kag napilasan nga mga soldado manti duha ang napatay kag apat ang pilason sa inkwentro nga natabo sa Quintin Remo kahapon. Hindi pa kuno available sunod sa third ID manti unahon pang pamilya ipabalon pa na yung kunong pamilya. Antes pa man iwaragwag, no? Lantaon tanay karon dugay-dugay kung tigayo na sila. Huwag pa rin pabalong pamilya, ni? Kag kalakip man, wala sang napilasan kuno kag napatay sa grupo sang NPA, suno kay ka-GM. Masobra isa kagatos ka pamilya sa Quintin Remo, Moises Padilla, apektado sa inkwentro. Kahapon nga adlaw yara sa barangay proper sa isa ka eskwelahan, duha ka eskwelahan sa barangay Quintin Remo sa Banwa sang Moises Padilla. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Respeto ta ang mga katapo sa Philippine Army sa hindi pa paghatag, no? Sining mga pangalan, sining apat ka mga nagkalapilasan sa enkwentro kag subong man ining duha ka napatay nga dun sa mga miyembro sang 79th Infantry Battalion. Ini ang ginapahayag man ni Army Captain Kim Apitong, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army ni after sang enkwentro nga natabo sa tunga sang New People's Army sa idalom sang Negros Central Negros 1 kag ang 79th Infantry Battalion dito sa Sitio Tios, Barangay Quintin Remo sa Banwa sang Moises Padilla. Actually sunod diri kay apitong aksyon direct duhagid kay enkwentro ang natabo nga sa tunga sang mga katapo sang Philippine Army kag New People's Army. Natabo unang enkwentro sa alas 3:45 antak na, but after an hour liwat may enkwentro sa tunga naman sang naga-responder nga mga katapo sang 62nd Infantry Battalion. Now sunod diri kay apitong aksyon na tigayon gid nga natigayon ang ila sining combat operation sa mga katapos ng Philippine Army matapos din palapot mismo ang ining mga impormasyon sa mga pumuluyo angot sa plano sa New People's Army nga nagaplano nga atakihon ang kag magpatigayon sa extortion activities dito sa lugar. Sa dito mismo Action Rex natabo na ang ining combat operations more or less 25 tanan ka mga miyembro sa New People's Army ang inasini nga enkwentro kag naglawig ang ining pagbayluhanay isang lupok sa masubra isa ka oras aksyon na Rex. Pero sa withdrawal round, Action Rex sunod sa iya sang sining mga katapo sa New People's Army may mga ginapatihan blood stain, no? Sang mga miyembro sa New People's may Army. May mga tinulo sang dugo. Oo, mga tinulo abisang dugo nga kung si atitong pahambalon, ito yung mga binubuhat nila nung during isang laban. O kung nilang ginahakwat bala aksyon na Rex sa may enkwentro taga diin may mga pilason nagapati ang mga katapo sa Philippine Army nga madamo sa pilason on the part ng New People's Army. Pero pahayag man sini kaging konforma sini nga duhagid ka miyembro sa Philippine Army ang napatay action Rex samtang ginabulong dito sa siyudad sang Cebu kag karon ara sa morgue abi sang Visayas Command sa Cebu. Well, ang ining apat gina-confirm yaman nga luwas na
sa katalagman aksyon na Rex. Bisan sa press release gani sang third ID ho, wala mangyapon ngalan ang mga napatay. Way pa hindi gin-inform ang pamilya sini. Amo man na ang gagin pahayag, abi, Aksyon Rex, sa mga katapos ng Philippine Army, nga i-inform nyo na. Actually, may ngalan kita diri, pero ginarespeto. Tama ng katapos ang tropa, sang militar nga magkapalayag tani ni. Gani man, Aksyon Rex, bisan gani ang tagpamulo sang 303. Isa ni gali, taga taga Negros Goro ni siya. Kay may ginhambal si Brigadier General Inocencio Pasaporte within Western Visayas ang nagkalamatay. Private ni ang rangkos ang isa ta ka nakuha ng information, no? Oo, basin amo na ni Aksyon Rex ang nagkuhan balas ang detonated explosive, no? Basin amo ng isa sa mga nabiktima Aksyon na Rex. But ari Aksyon Rex ang pahayag ni Captain Apitong. Prior po sa encounter, nagkaroon po tayo ng impormasyon. Plano din po ng naturang mga terrorist ng NPA na nag-consolidate doon sa Barangay Tintinremo ang buluhin at atakihin, ang sunugin, yung mga gamit ng construction na company dito sa ginagawang Hilaitan to Trinidad Farm to Market Road sa Gilungan City. Dahil yung area po ay boundary na po yan ng Negros Oriental at malapit po doon yung project po ng gobyerno na binabantayan po ng ating pong kasundaluhan. Sa impormasyon na nakalap natin ay yun po ay guguluhin at atakihin ng mga NPA terrorist na yun. At yun po ay napigilan natin. Yun nga mo po, sadly, tayo po ay nagbigay, meron pong namatay sa atin na tropa, which is unfortunately po ay meron po talaga, ay risk po yan ang aming trabaho. Yung mga bayani po nating sundalo ay yung di pa po namin maibigay yung kanilang pangalan, sir. At on the process pa po yung pag-inform sa kanilang pamilya, ganoon din po sa pag-aayos ng kanilang labi. Aksyon na Rex, on the process pa ang pag-inform sa ilang sining pamilya Aksyon na Rex. May sabat man si Juanito Magbanwa Aksyon Rex ang tagpamulo sang Apolinario at Gatmay 10 Command sang New People's Army nga sa diin suno sa iya napaslawan ining mga katapo sang Philippine Army sa paglagas sa mga katapo sa New People's Army Action na Rex. Sa diin suno sa iya hindi man ni matuod ang ginahambal ni Apitong may mga nagkalapilasan o kung may napatay abi sa katapo sang New People's Army sa Central Negros 1 under sa Leonardo Panaligan Command ng mga grupo Aksyon na Rex sa diinso sa iya nga wala ni isa ang napilasan Aksyon na Rex kag hindi ina matuod nga magpatigayon sila sa mga extortion activities dito man sa lugar. Ari ang pahayag ni Juanito Magbanwa. Wala, minsan may napilasan sa hanay sa NPA. Atong ang ambal ni Captain Apitong nga mayara ko no walo tubtub siya mga patay, no? Kasi imposible na kaya kung muna kadamo budlay na sa talon sa mga kaupod, no? Totoo, wala sang patay sa NPA. Kag wala man sang pilason bangon ara sila sa maayo nga posisyon. Kag ang unang naging trigger sa ila, no, ang pagpalupok sang bomba. Amo na nga damo sang ila nga mga napilasan kag napatay. Aksyon na Rex, kabayan gid namang unisang pahayag ni Juanito Magbanwa. Now, in effect, sa sininga inaway o kung sa sininga enkwentro, Aksyon Rex sa tunga sa Philippine Army, kay New People's Army, masobra man, isa kagatos ka mga household ang naapektuhan kag nag-evacuate dito mismo, Aksyon Rex, sa... Ang nabaton ko diri mga more or less mga 830 to 840 ka mga individuals. Damo ba? O sapat ka mga evacuation center ni Aksyon Alvin. Apat, no, ang sa akon diri na hambal ni Kagawad Cosme Campaner, tatlo as initial. Si Cosme Campaner sa Barangay Musis, Barangay Quintinrimo lang na siya. Yes, sir. Pero diri sa akong listahan, sa may sityo Binataan ka dira? Yes, may sityo Binataan, kaga sityo Napuruhan. Barangay Tibubong.
Tibubong gali ni. Sityo na Puruhan, Barangay Tibubong. Sa sityo binataan niya, mga more or less, mga 27 ka pamilya, but kung correct ni, 27 ka pamilya. Then sa may Napuruhan, sa Barangay Tibubong, mga more or less, mga isagagatos. Magdamo, no? 680 plus ka persona. Damo-damo ni sa sityo Uway-Uway. May sityo Uway-Uway ka na? Dara, guro na pahamtang sa Uway-Uway ini Baptist Church, Aksyon na Rex. Okay. May 13 ka pamilya ho? Yes, Aksyon Rex sa muna niya ginambal yaman sa may Uway-Uway. Yung nabdara na pahamtang man ang simbahan. Sa may sityo Santos ya? Uway ko Santos. Uway ka Santos. May more or less 2 o 3 ka pamilya to ang evacuees. Makan mo na yun, no? Sityo Santos. Oo. So, more or less, Action Rex, 800, no? 837 blanay mo. Tapos, mga 145 ka pamilya. Action na Rex, mo ni ginambal man ni kagawad ako ni Campaner nga masubra isa kagatos gid nag-evacuate. Actually, ambot ko nagkahalinang team kay sige man ang communicate sa mga opisyal. Dito lang ang paglawagon ng opisyal nga nag-federa. Sir, mayong hapon gid kagang team ni Mayor Ila Garcia, Yulo, sang Moises Padilla, nagpadala na, actually nag-impake na sila kag I think nagka-move out na siguro bugas ni kag pagkaon nga idulong sa evacuation sites ni Aksyon Alvin. Correct, Aksyon na Rex, amon ang ginahulat man karon sang mga barangay official sang barangay Quintinremo para madulong man Aksyon Rex. Actually may mga initial na nga mga food packs Aksyon Rex nga kuntani ida pasaka dito sa lugar ugaling kay ginahulat man nila ang abiso sang mga katapo sang Philippine Army kay ginasecure pa nila ang lugar antes idulong ining mga food packs kung mga relief goods. Aksyon na Rex. Sino ganitong isa ka kontakta to dito sa area na ato lang last kong ginpadala sa imo? Si Kapitan. Kapitan to? Oo, si Kapitan to. Ang na-contact ko pa lamang sa karon Aksyon na Rex, amo si Kagawad Cosme Campaner, pero si Kapitan Veronica Juanites kay unattended, abi. Ang iya sini nga si posible base sa lugar man bala Aksyon Rex. Gani man kay ting kay kagawad kay na yawan man ta ka facilitate sinamo na contact lang sang ulihi pero gapagita man na signal ang kay kapitan siguro dati amo man na Oo, base iya dugay-dugay maka-contact mo kita sa pinaka-latest pagidiri Aksyon Rex no kay kagawad Kapitan Juanites. Ari Aksyon na Rex ari pahayag ni kagawad Cosme Campaner. Ang iban ato sa simbahan sa Baptist, ang iban ato sa may sityo Binataan Elementary School. Yes sir. O ang iban sir di pag-eskwelahan sir. Napuruhan Elementary School sir. Pintunga ni sir ining mga eskwelahan para sa sinimasupresyon ka mga household. Oo, sir. Sa tubong sir ang sitwasyon nila dito. Dira sa may Napuruhan sir, kamusta ang sitwasyon nila? Okay naman ang mga tao, stable naman sila sir, pero tiyan mo na lang ulat sila sang bulig sang LGO kasi unabis, wala sila kalanon. Ato naman to ang ang relief goods sa ready naman to inagpasaka. Pero hindi pa na mo mapasaka, bangod nga nag-advise ang army nga ulaton ang ilang go signal nga pwede na ipasaka ang mga relief goods. Ang relief goods din sir ipasaka sa may sir, sa may Napuruhan Elementary School. Dito sa may sityo Binataan, sa may Binataan Elementary School. Si Kapitan Veronica Juanites base ko nag-monitor tawag kami kap no kay do lang gurong signal dito do kabudlay gid sang signal tos babaw kay Kapitan Veronica Juanites ang barangay Quintinremo, no? Yes, Aksyon na Rex. No? So, base mga available pa lamang si Kapitan Veronica, no? Kay kagina pa ba sa katawag, hindi kita ka-contact sa Aksyon na Rex. May lang kayo na nagpatantagid, no? Si Kagawad.
Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Pinaka-latest nga update sa ring inkwentro kahapon sang hapon kagtubtub niya nag-clearing operations pa ang mga katapos ang Philippine Army, no? Dra sa Banwa sang Moises Padilla sa Barangay Quintin Remo. Din ang magkagahay daw layo-layo daw sa piyak nga porsyon na to mo. Sige, salamat ginaksyon Alvin Graba, Life Extension Super Fiber. Ini may connection. Aksyon art ay hupon mapabakulod City Government Center kita tagpamuno sang extraction team ginpasalamatan ang kooperasyon sang barangay ho angot sa matawhay nga pagpangpahamtang sa mga COVID-19 patient sa isolation facility. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Art ay hupon Aksyon Art. As we speak, Aksyon Rex, sige pagyapon ang pagpanimuha sa contact tracing, sa extraction team sa Bacolod na kompleto nila karon nga daw ang paghakot na bilin actually mga 14 na lang kamay individual na natala na dalon ini sa isolation facility. Amo ni sila ang mga pasyente nga positibo sa COVID-19 matapos nga sunod diri kay Mr. or Executive Assistant Ernie Pineda naging mapos na sa karon ang ilan na sa ilo kag paghakot sa mga individual bangod mismo ang barangay pagi sa mga punong barangay Aksyon like sa nagabulig na inform, facilitate kag mismo mong paibalo na sa pamilya na nagwang result kag positive ang ila sining miyembro kag bangod man sa mando sa city government sa Bacolod nga kinahanglan wala na sa pwedeng mga individual nga nag-positive sa COVID-19 na magatiner o kon magapatigayon sa home quarantine. Nausunod din sa kay Pineda, umpisa pa nagigad na bulan ang double digit na cases sa Bacolod kag nagamat-amat na os-os ang numero muning rason na ilagid na kompleto kahapon na wagid baklag na kompleto nila bisa nagagabihan ang extraction team ginapaniwaan ginila na matapos na mahakot kag today amo ni ang 14 na lang na nabilin ang ila makompleto kag nagalaom siya na by this evening or this afternoon matapos na initanan. Padayon man nga nagapilar sa Pineda sa tanan nga mga COVID-19 positive patient na kon tani kung yung kaso may inform sila sa barangay preparo na daan para hindi na mag-delay ang pag-transfer sa ila sa isolation facilities. Panawagan man ni Pineda sa tanan ang padayon na pagpabakuna agad na malikawan na ang liwat na pagtimbuok sa kaso sa Bacolod. Yari si Executive Assistant kag Extraction Team Head Ernie Pineda. Ang barangay nag-perform naman git kag sila ang nag-convince ang mga pasyente nga makuan nga mapa-isolation facility. Kaya nga namin subong aksyonar, kaya nga nagtubo aton mga cases. Like subong 32, kagapon 36, dayon sang November 2, 25, sang November 1, 53, sang October 31, 52, 30, 38, 29, 41, mga manabla. Meaning, double digit na halin sang October 21. Ang kagahapon, naubos ka di extract.
Meaning, zero backlog ta sa kagapon niya line list. Ang line list ng kagapon, yung subungan pang extract, out of the 36, 14 na lang. Ginabirabirahan na naton nga na-zero naton ang backlog Aksyon art. Hindi na pagtatag tsansa nga ang mga positive patients makalaton pa, kinanglan makontain ginaton, mabutang ginaton sa isolation facility. So that nga manaog na lang, kag manaog ang aton yung mga cases, Aksyon art. Dako mabulig na nga ginapilit naton subong. The reason why nga nagaamat-amat man nubo aton nga pan nga cases. Nag-appeal kami sa mga Personal selection nga palayag ni Executive Assistant Ernie Pinilda. Oy, ang tunay nila iber sa magka-aksyon ta kung para sa inyo sinimay kong colon, likaw sa stomach kag colon cancer, arina ang produkto super fiber nga para gid sa inyo. Imo ini sa mga utanon. Aksyon at tayo po na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na art ihupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Pwede ba lang nga maghubi na may dadidad na? Pwede gid. Kinanglan ta mag-DTX5. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Sa Kapitolyo Provincial tinagasalig diri si Gob Lacson kag Vice Gob Jeffrey Ferrer nga ang mga presidential kag senatorial tindigid man ni malikawan ka matamat na dagon-dagon mo diri sa probinsya daw subunggan ni daw may isa ka senatoriable buwas may isa ka presidentiable kag iban pang grupo yaman sini pero ti ang mas mayo nga may plano sa Negros Occidental ini suportahan gid ni Gob Lacson kag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaunda
Kasunod sa report ni Aksyon na Marlon Hidavia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, dari sa may talatapan ni Governor Bong Lacson sa Provincial Capital, masako-sako ato sa ning gobernador kay tumangkadamo sa mga inakomodar niya nga mga bisita. Iba nagapapili senador, mayara incumbent provincial officials. Isa dari sang bisita man sa mga aga si Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Ari man dari kaina presensya ni Himamaylan City Mayor Raymond Tongson. Ara man si Mayor Raymond Tongson dira kaina. Opo diyang pila sa mga barangay kapitan Aksyon Rex kay may turnover diri nga muning kayuhan project. Oo. May turnover di sang check kagin patigayon. Pila tong checking yung turnover para sa taga-syudad sang Himamaylan? Dako 2 milyones man to. Way ko lang makuha kay dito sila Aksyon Rex sa dalom sang Capitol grounds. No? Kay kwanto mo ligwa to yung awa. Dito sila nag-turnover kaga dito nagpa-picture taking. Way nagani Aksyon Rex magkatubang sa mga media si Governor Lacson. Ang bisita di Lacson man apelyido. Galing. Parintiyan na taga ang mapapili senador na. Oo. At taga Negros na ya. Alex Lacson dugay na na ya. Arin isa sa linyada ni Vice President Lini Robredo. Sa linyada ni sa ni Lini? Buwas gani ko ni mabisita dari si Vice President Robredo sa Bacolod kaga Negros Occidental. Isa sa magaupod. Kagkariyaman gin pala Aksyon Rex nga jutay lang galibas ang upod ni Robredo. Upod ni Robredo buwas ay sa kandidato sa pagka-vice presidente si Senador Kiko Pangilinan. Ang isa pagid ka kandidato sa linyada ya Senador Congressman Baligat na, no? Baligat, no? Baligat man? Baligat. Baligat? Baligat. Nakapili naman ang nagligad, no? Si Chel Jokno. Si Chel. Ang nagpapili man nagligad. Sa Partido Liberal na siya. Tiyapal ni Alex Lacson. Tatlo lang kami, apat lang kami ang mapod kay Robredo. Kiniban niya? Hindi kay, amo na ila sa diging kasugtan kay parang likaw man sa tipon-tipon. Iban guro ti sa surod naman Aksyon Rex maupod kay Robredo. Pero bisita pa man lang na. Boss hapon, makodi si call si Robredo kay Governor Bong Lacson. Tingnan na layon, tama na kinapabangkot kay Vice Governor Ferrer. Kung pala maupod masabi-abi sa kay Robredo, hambal ni Ferrer, may nauna, nagaling ko nga appointment. May, balamon Negros Day mo? Boss, Negros Day. Ang sentro sa aktibidad ng Aksyon Rex sa may syudad sa Bago, kung sa bahin sa Southern Negros, ang sa Northern Negros naman dara sa area sa syudad sa Silay. Pero wala gid opisina ya boss ang Kapitolyo kagang bugos nga probinsya because ang Negros Day. Yes, non-working day Aksyon Rex sa bahin sa Negros Occidental. Laki pa na syudad sa Bacolod. May dalaman dalang Bacolod? Ang Bacolod, capital city sa Negros mo. Sakop man ang Bacolod City. Karon kundi sila magupod na, maisuhan naman na. Sa bahin sang nag-istorya si Vice Gov Ferrer kay Lacson Subong. Nag-bailuhan, naging sa Lacson Rex ang opinion nila kung bala isa lang ila sa nga i-desisyon sa ulihing suportahan kandidato sa pagka-presidente. Ang ni Ferrer, yes, from time to time ginasoryahan na mo na o galing. Sa Subong, why pa sila sa desisyon Aksyon Rex kay ginmention rin ni Ferrer nga sa 5 ka nagapapili presidente, Lunsay, Manila, ini mga kilala kag daw may maayo man permi kinaplastar. Pero ang ilay nga desisyonan sa ulihi kung sino ang makaplastar sang maayo nga programa kag plano para sa Negros Occidental. Isiling ko normal guro na nga hatanan-tanan guro nga kandidato sa pagka-presidente maplastar gyud ang maayo programa, no? Labi na diri sa Negros Occidental nga ginakabig isa man sa damo nga mga butante sa tion sang eleksyon. Yari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Well, of course, storyanay kami ni Go. Ang punto lang nga kung sino makahatag maayo sa probinsya sa iya programa sa probinsya sa Negros Occidental ang makapagdiri sa atol sa probinsya. Not only kasi tanan naman tayo gadagan, especially nga sila kabilog na sila gadagan 5 kilala naman na tanan. Kag mga amigo, kumanda, mamiga, kumanda, iba. Pero
priority ta kung sino makahatag maayo programa, maayo nga assistance sa probinsya sa Negros Occidental. Hindi lang sa aton kaugalingon, nga amigohay, kilalahay, pero ang diriya ang priority naman ito. Pumuluyo sa Negros Occidental. Alam na sa nga palayag ni Vice Governor Ferrer, pakaronan tama na kay ginulayhon man diri pamangkot kay Vice Governor Ferrer kon nano resulta sa duwa ka adlaw tong budget deliberation angon sa proposed 2022 budget sang Negros Occidental. Wayaman kuno hambal ni Ferrer sa nakita sa nga problema kag ang ila sa nga target rin di na papalabuton bulan sa Disyembre no. Siguro katapusan nga semana sa nga Nobyembre kon first week sa nga Disyembre maaprobahan na ining 5.7 billion pesos nga budget sang Negros Occidental sa sunod nga tuig. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon na Marlon Herboya una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. No? Sige, dalig ilang Aksyon na Brian, kag Aksyon na Eric Magbanwa, Aksyon Roger Gotib, daligid lang ha, kay tirahon ta na yan ay ho, mighty. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1.
Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ayos. Sige, daligi lang ha. Kay Mr. Milili Oligo, no? May lang pamati Mr. Milili Oligo kay Star Mayor. Naman si Vanessa. May lang monitor Inday Plaza, Idilaos, kag Nanay Isabel sa Victorias, no? And Lisa Montecastro Narciso, listening from Doha, Qatar. Thank you so much, Lisa. And sa kay Romy Mihurada Nabor, may lang pamati Romy Mihurada Nabor kay kagawa dimbong Jo Campo ga monitor dra sa barangay Maaw kag upod si Cap Vito, no? Imbong Jo Campo. Jimmy Senior Latido, may lang pamati dra sa barangay Mailom sa Bago. Bong Pahinlason, may lang pamati dra sa barangay 33 ginbutangan kudi ang gwa ko kapihan kudi sang spiker ari di galanog ang tingog mo sa dalanon namon Aksyon Rex. Ba, pwerte ha. Thank you Gidbong. Salamat Gidbong Bong Panhilason. And sa kay Gino Cornelio Benitez, may lang monitor sa pamilya di Jesus Benitez dra sa Karulan, Kabangkalan, no? Thank you so much, Gid. Erla Viga, may lang pamati. Rodora Syuko, may lang monitora. Ray na 2. May lang pamati. Ray na 2. Ay, pwerte ha. Sa kay Cherlins are nice, may lang pamati. Cherlins are nice. Barrio Garay, may lang monitor. Romy Alconza, may lang pamati. Primar Suato Imperial, ara naman sa Jinky de Alagdon, thank you. Chris Vilma Treyes, no? Kay Rose Salgado, Perez Carlito II, may lang pamati, no? Dari sa babaw, butong mayari pa di kay na. Sa kaya Tia Kim Eriman, Rufino Era Gavinio, may lang monitor. Kay Cone Esparisa Labaniego, may lang pamati. Kag also sa kay Ming Gapis, no? Dara sa Santa Rosa, Morsia. Dagang salamat Gidming, no? Ayos, sige, sakay. Okay, natamyata na niya. Sige, karon naman ang iba na. Dugay-dugay, mahinang kalaban. Sige, daligid lang. Makofita time, anay mga kaaksyon. Daligid lang, standby. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon,
kahapon, subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ng alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na nag-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, ito ka ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So
ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan tirador. Aral sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agog nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila
Usa sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1! Kinikilala ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa, uno ng aton oras. Sige, may winner kita na ho. Daligid lang kay sa pamaskwa sang Aksyon no Radyo Bacolod or sang ERB, mga kaaksyon. Daligid lang sinong mapalaron nga tagdaog taho. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Namatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ayos! Sige, yari na nga ito sining winner, maskwatan ay 500 pesos. So, sa mga maukod nga mga tagpalamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Hello, mayong hapon? Ngayong hapon, sir? Hello? Ay daw, hindi ka bati mayo. Daligid lang kay ma-check tanay. Hello, ano? Kung taga diining nga itong sining winner, no? Hello, mayong udto? Mayong hapon, sir? Sir? Mayong hapon? Tito, hindi siguro ko yun sang 500 pesos. Tanay kita wala sa gahilo? Hello? Ay, daw may gakanta pa to iya sa iya to yung lugar yo. Palayo-layo na, sir, para magkabati ka sa akon. Basi daw kahinay sang sulod ko na balao. Palayo-layo, sir, para mabatian mo ko. Kay daw katunog pa sang uwang da sa tupad mo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aral sang sulod, sir. Basi kundi sa kabati, mangita ta sang makabati sa aton, sige, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 4 ng aton oras. Daligid lang Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, no? Si Aksyon Eric Magbanwa sa BCP on standby pa. Balikan ta nga to siling winner ho sa siling mga tinoon. Hello, mayong hapon. Mayong hapon. Sino lihog ni? Ponciano Abiliar Jr. Si Ponciano Abiliar Jr. Pila edad mo, sir? Diri sa Talisay City. Pila ka na edad mo? 62. 62. Taga din ka ganay sa Talisay, sir? Talisay City, Barangay Zone 5, Purok Pasel. Purok Pasel, Barangay Zone 5, Talisay City, no? Gasing along kamuda subong? Why sir, sa Piyak Balay lang. Sa Piyak Balay, no? Sige. Ayos, gapamati ka man sa Aksyon Radyo Bacolod. Anong extra naton dire, sir? Una sa balita, una sa aksyon.
sa Bacolod, Aksyon Radio. Bado reporter ka man, sir, no? Congratulations, sir. Ikaw ato sa nga winner sang 500 pesos. Congratulations, sir. Salamat, Ged. Sige, salamat, Gid. Paabuton mo lang dahang text ang pera padala sa imo, Sir Ponciano Abiliar. Congratulations! Sa Pamasqua sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Ayos, congratulations kay Sir Ponciano Abiliar. Sang purok puzzle to sa barangay, ano to ganito? Barangay Son 5, Talisay. Sige, congratulations, sir. Ikaw winner ta sang 500 pesos. Ulat-ulaton mo lang da, sir, kay tirahon ta na ang premyo mo sa sining nga adlaw. Sige, sir, salamat gid ha. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Natuan taray balita ni Aksyon na Brian Moden ni may kangtaran sa istasyon sang pulis sa probinsya. Alerto sa posibleng nga sorpresa nga pagpangatake sa mga teroristang NPA kag sa barangay Mambulak sa Dakbanwa sang Silay ginahukmungan kuno sang nagabaligya Shabu. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Moden sa Nukpo. Aksyon, Brian. Aksyon, Rex, naka-alerto sa tanan nga mga oras, ang tanan nga mga istasyon sang kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental kon mayara gidman sang mga pagpangatake abing himuon ang teroristang hubon o kon kaangay sang New People's Army o kon NPA. Sunod diri kay Negros Occidental Police Provincial Office o kon Nocpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Velasco, mandato na ina sa mga Chief of Police nga dapat mahinalungon sila kag hindi gid magkumpiyansa sa tanan nga mga tinion kiti sorpresa ina ang mga pagpangatake. Action Rex. Dugang padri ni Donasco, may ara man sa pagpangatake o kung wala, ang otoridad iya padayon nga nag-monitor, nagabantay sa palibot, ilabi na gid sa komunidad. Naibalaan kahapon sa mga nagluntang ng enkwentro kahapon dito, duha ang patay sa army, 4 pilason, kag adtong plano kung tani, allegedly, nga magpanglusod dira sa Moises Padilla PNP ang grupo sang New People's Army baseman sa report sang Kapulisan Action Rexa. Ari si Donasco ang otas ni. Our chief of police was given advice from our provincial director that we have to stay defense plan as always because that will be defense to makakaroon ng atake. And our force company as well, we always conduct their minor range operations to see if there will be possible attacks. Ang palawag ni Donasco angot sini sa iban nga balita sa Nokpo gihapon ginakabig diriho ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang hepe sang Silay PNP, nga ginahukmungan sang mga nagabaligya sang illegal nga droga kag nagasuyo pa ang pila ka porsyon dira sang barangay Mambulak sakop sang syudad sang Silay. Sunod diri sa kay Pitate, ang mga puloy-an abi dira dikit-dikit o kung tuman ka ikit abi kag tuman man kadamo rason nga mahapos sa ila nga mga suspitsado sining mga bypass operation nga makapalagyo, di gani makapanago. Action Rexa. Kag hambal pa din ni Pitate ang Shabu nga nagaabot dira sa may Mambulaka, nagikan gid ang supply diri sa syudad sang Bacolod. May angot siri kagabi isa iya ka street level individual on SLI ang tigayon nga nadakpa naman sa kapulisan matapos nga nabaklan ini siya kag naka-recover sila sa valor 42,000 pesos sa ginapatihan Shabu. Lakip na ang drug paraphernalia
Ining suspitsado ginkilala sa kay Jumer Brose, 45 anyos, nagapuyo sa Antonio Luna sa Muman nga barangay. Ining si Brose kuana kay nangayara naging man sa listahan sa kapulisan kag madugay na nga ginamonitor ang iya sini nga ginahimo sa pagbaligya. Usually, remedyo niya, mga sa doorbells ng Banat. I see, okay. Kaya naging ma-reassure nga daw na ginamonitor ninyo nila, sir, hindi siya. Yes, sir, may mga personalities kita na pinapamonitor sa ating operatives. Kaya ang bypass kagabi isang sa nag-monitor naman sa ating operatiba, hindi sa illegal drugs activity. So yun ang kagi na siya tukhang before or kagi? Action next ang porosyon sa palayag ni Pitate. Pakarnan ng balita, siling pag-service ang warrant of arrest sa isa kataong nakapatay sa area sang La Castellana kag iban pa nga balita. Sa nokto nga mga balita, ini sa Aksyon Brian mo din nag-report po na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang pagpamati sa kay Merly Gonzaga. Ga-monitor si Merly Gonzaga. No? Kay Cathy Veer, kay Star Mayo, Happy Midnight. Thank you, Gid Star Mayo. No? Kay Vanessa. No? Larry Hiromiano, may lang pagpamati kay Lani Hiromiano, no? Kay Remedios Taton Makilan, may lang pagpamatin de Remedios. Kay Lunila Tarosandra sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? Life extension na vitamin D3, anay mga kaaksyon para sa suporta sa mga katulanan ta, mantikong wala suporta. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga ba? Tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Mga kapulisano nagasunod sa anggulo nga posible may angot sa trabaho sang biktima ang paglutang sa iya kapon sa gadra sa Barangay Dosbla sa syudad sang Bacolod. Ining isa ka ginaligar GRO, no? Babae ni pusangan ni sa ulo ho, ba kaluluoy mang klase ka biktima ni. Ibalawang tabing latest nga investigation sa mga kapulisan sang Station 2 angot siring balita. We have Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon, siyempre sinasang detalye, congratulations sa imo, no? Nga man. Because today is your day, no? Oh, yes. At sa ano naman? Remember, today is your day. Because it's your birthday? Because today is payday. Ayo di purma. Hindi mo. Thank you, Gido ka. Hindi mo. Amo na ang adlaw subong ni Aksyon Rex. And not only Aksyon Rex, but everybody nga nagpiyong-piyong pro nagkadlaw. Ang gani. Kaya katulog ang iba, yung piyo pro kakadlaw, no? Laban ni. Kanya piyo na. Piyo na. Karoon lang dugay-dugay. Piyo lang dugay, no? Mauna-una lang ko sa imo. Mauna ka lang na. Kaya launa yung media ka pa matakop dira, no? Oo. That's why I loving so, no?
May lang nga pagpamatikin tayo Marnie dra. Ara siya, aga pamati siya. Bago sa tapos panyaga, no? Kag everybody is under control, no? Ayo di purma. Under control Okay, kita. dugay-dugay dinaguso. Ang imo da nga to, bango ga kakuha na guruay. Ga builo-builo na ni siya. Builo na? Kapiyong sa pro, gakadlaw siya, no? Ayo di purma. Masalan ni Do ba? Sa puntaang. Ito po. Piyong-piyong sa gayon. Siya ba? Relax sa naipa nga. Hindi ko tinong plano mo niya, dugay-dugay pang mapiyong-piyong ko na yan. Ba, piyong-piyong ko na yan. Piyong-piyong nga, pangumuyuan ba? Gagwa ka lang buhilo, guro. Sige, piyong-piyong nugay na gani. Tayo pakiti, pablaw. Ayo di purma. Kay kagawa, Jo, pwede kay captured period, Mayong hapon, Mayong hapon lang, Mayon na dira nga pag-monitor, no? Kay Engineer Arthur Normandy, dira sa Pontibilia, Mansilinga, Takuling, no? Takuling. Oo, kag si Engineer Marlon Position. Pandua ta kami, gusto ko ba kituldo pabadyag, no? Si Joseph Chua, kag si Toto Manuel ko, no? Basikon sako paguro, Basi nalumos sila sa sabaw, no? Ayo di purma. Nalumos sa bawa. Sila, no? Amo na da ang tirada. Kay Mami, Oida, Ophelia Oy sa Panukoy, ka pamonitor da siya, salamat kay Mami Ophelia Oy, no? Kay kagawa din bong jo kampo, nagahilay-hilay sa kuno kaga utoy-utoy kadlaw. Ati, magilay-hilay ka, no? Kamo piyong-piyong ka. May mga kung ikaw lang da isa kagawa da, kay kung may upod ka da, dumasalaan ka pa sina. Ayo di purma. Hilay-hilay siya, kag magyum-yum, timingon nyo lang nga wala galabay tawo, no? Okay, kung may galabay, ti masalaan sa, nga buang, no? Ayo di purma. Hindi mo. Kay Evelyn ni Tumusino, tama lang pagpamati, Evelyn, Evelyn, may nalang pamati da. Steady Pulse, karanda kayo kami ni Rex, mas Steady Pulse kami diya. Today is my day, no? Everybody day, in Aksyon Radio, no? Ayo di purma. Salamat ni Doc, Matamaton talang ni, no? Matamaton talang, basi kung malumos. Mainang kalaban, basi malumos kita, Ayo di purma. Malumos sa sabaw ni Maria. Sa sabaw ni Maria. Malaso ba ang sudan ni Maria, no? Ate, may problema kay kung basa-basa, init mo, pwede matulad, no? Ang ginang nangyang kuan gapamala sa subong. Mala subong, no? Ang atong sudan, Ayo di purma. Wagi kita sa pao subong, no? Mamalahan kita sini, no? Importante ara si Doc Ramil Uy, Ara si Doc Ramil, Kay atong ginaya, no? Kag masaligan gina nga tao, laban, Kag kapay pangatagaan sa sang dugang pagin nga grasya, no? Pwede na ka-advance lang. Ayo di purma. Nano ni ang latest ng investigation, no? Latest, subong ito may ginasunod ang pulis naton nga Angulo Action Rex. Kay subong siling ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang BCPO City Director, may ginapangita subong station number 2 nga 54 anyos nga truck driver, nga prayo sining insidente nga pagalutang sining napatay kahapon sa aga nga GRO nga isa ka babae Aksyon Rex nga si Rinalyn na Maming, may tao nga nagapangita di sa iya kay Rinalyn Maming nga daw as if nga may ginapangita nga importante nga bagay Aksyon Rex. Kaya impormasyon nga nakalapot pinakaulihi kay Police Colonel Thomas Joseph Martir base man sa investigasyon nga ginahimo padayon sa station number 2, may dokumento gali Aksyon Rex nga ginagatan ni si Maming nga as if nga daw ginapagawad ya Aksyon Rex, no? But wala kabalo ko na no ining kaimportante ka dokumento nga ginapagawad niya. That's why nga prior sining paglutang siya kahapon sang aga dira sa may Purok Lampirong sa Barangay 2, may persona or may truck driver nga nagapangita sa iya nga ginapangita ining dokumento Aksyon Rex. So diri karon kag nagsugod uso yung atong kapulisan sa posible anggulo nga may angot ini sa iya trabaho kay man hindi man malipod sa kay Colonel Martir kag sa investigasyon sang police station number 2 nagagwa nga every time nga may mga customer ini si Maming iya ini kawatan man Aksyon Rex, no? In fact, sa nga kay Martin, may kaso ni siya nga pagpangawat sa isa din ka police station sa Metro Bacolod apang wala ini mapusto ang kaso kan nakagwa man siya sa presuhan bangod nga wala matigayon ang pagpasaka sang kaso. So ini tanan nga ang gulo diri naga sentro ang investigasyon
sa nga pulis naton sa dati nga trabaho ni Mami nga posible basi pa man may kasanagan ining investigasyon nila nga ginahimo subong sa sining 54 anyos isa ka truck driver nga mo ang nagapangita siya prior nga ini siya ang gintiro kahapon sa hapon dira sa may purok ng Pirong sa Barangay 2. Yari si Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Kapangwa na ako no gamit sa mga driver. Amon ako nung sa akong investigator. Siguro may image sa iya or what. But on process naman, follow up sa akong investigators. They're trying to get the CCTV footage. Wala kita ating tao, puro lang ng truck drivers. Kaya so no, kapangwa na siya kuno sang gamit sa mga truck drivers dira. And siyang previous na detain naman na siya kuno ba't wala siya na Thailand kaso. But hopefully, makuha kang suspects kung sino man na. So most likely mga biktima ya sir nga mga customer ya amo man ang ginakawatan niya do amo na. Oo, amo nang pagkabalo ko kaya amo man hambal sa mga kaupdanan niya dira may mga bahay man na nga iba natin nga nagakalagto man ata. Posible amo nang isa sa mga motibo nga gina-trace nato din subok. So way pa kamo subong sir lead sa identity sa mga suspect. May ara naman kahapon ang follow-up investigation ni follow-up ni Lieutenant Pastrana and according to him may mga info sila kung sinoto ang kapangita sila sa babae na kay kuno gamitin kuha na siyang gamit ng itadak tracker niya ginapagawad niya. Amo na ang pagkapabalo sa ako sa nato nga investigation kalipan kahapon hopefully makakuha ta kay daw mga 54 years old kuno na ang driver na nalipangita sa iya. And something daw may ginapagawad siya mo na. Oo, daw ginapagawad niya lang mga documents to siguro daw basi na init pa lang tao. So amo na ginatutukan na sa buong hopefully makakuha ta ng driver. Aksyon si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang Bacolod City Police Office City Director sa interview sang Aksyon Radio. Hooray, hooray! Mabuhay ang Aksyon Radio. Kaya kayo, sa dyan tinakatatayo na. Okay malakatatayo na. Madungan kita, marcha pa kanto kay Money. Report kika sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Eric Magmanong report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Ginpermahanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang kasuguan nga multahon sang 1 milyon ka pesos ang guilty sa kasong perjury, mga kakson. Diba 1 million pesos sa guilty nga kaso sa perjury? Ay, pwede. Sige, may lang pagpamati dra sa kay Tia Melda Anaklito, no? Sang Purok Masindyahon, Barangay Alyansa, gapamati sila. Dra kagupod kay Mr. Amado Ladua Jr. Kag humalumina, may lang pag-monitor. Sige, kantuan taring balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kangtanan sa sining biktima sang vehicular accident nga nagluntad tinalikdan nga Nobyembre 1 blagin pa-record sang pamilya nga napatay ini samtang ginabulong sa ospital ang biktima, no? Kag sa Escalante 32 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong pagpangawat. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon Rex din pa-record mismo sa nga utod sa nga nabiktima sa tong tabo nga vehicular accident sa tinalikdan nga Nobyembre 1. Ang iya sini nga utod nga nagamaniyo sang single o kung sang motorsiklo ang napatay samtang yara sa bululngan. Ini ang gin pa-record di J.An Después y Moreno by 3 anyos ng edad. May mga alas 9:10 ang takna sinigid lamang nga aga kabahin sa sining iya utod nga ginbawian sang kabuhi kay wala ini gali matransfer sa ospital sa may siyudad sa Bacolod sa rason nga wala sang may magbaton nga hospital. Madumduman nga ini ang biktima nga si Rolly Bakay y Moreno, 32 anyos ng edad nga residente sang Purok Lantawan, Barangay Magsaysay, ang nakabunggo sa isa ka tricycle barako nga ginamanihuman ni Jennifer Castillo
Backride ang iya sinilibid partner nga si Maribel Canseca. Samtang may backride man ini si Rolly Bakay nga si Ernesto Caballero nga residente iya sang barangay Mabini sining syudad. Sa sining natabo nga aksidente naglapaw sa pika-pika nga dalan kay nagtupa sa kampo ang barako tricycle. Nagnapilasan man ang duwa sa mga sakay. Ang backride ni Rolly Bakay ang pilason man nga gindala sa bahin sang Cadiz City Emergency Clinic. Si Rolly Bakay nagtiner sa Cadiz City Emergency Clinic bago ginahulat pa ang pagtawag man sang inibalang one hospital policy nga ginapagitaan pa siya kung tanay sang transferan. Apang the following day siya gali ang ginbawian sa kabuhi samtang yara sa sina nga bulol nga hulat nga ini siya kung tanay ang ma-transfer based sa pagparecord sang iya sini nga utod. Samtang action rec sa bahin naman sang siyudad sa Escalante gindakop ang 32 anyos nga lalaki nga may kaso nga pagpangawat ini by virtue of warrant of arrest nga gain issue sang korte. Ang gindakop gikilala kay Rene Tadina E. De La Torre, 32 anyos ng edad, kay residente sang Purok Antipulo, Barangay Balintawak sa among nga siyudad. Alas 8:35 sinigit lamang nga aga gin-operate sa mga katapos ang kapulisan sa warrant section. Pagkatapos ginibalawan nga yara siya sa area, ang warrant of arrest gain issue ini sang RTC Branch 59 o kon Branch 54 sang San Carlos City nga ginpirmahan ini ni Honorable Judge Catherine Gu. Ang piyansa sini amo ang 40,000 ka pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Kaso nga pagpangawat ang iya sini nga ginatubang ay stand corrected action rex Branch 54 sa siyudad gali ini sang Bacolod. Ditinado karon ini nga persona sa bahin man sang Escalante City PNP Custodial Facility. Sa atong sila nga mga action rex nga mahilig magkape pero may mga diabetes sila, ari na ang kape nga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Roger Goti balita gikan sa syudad sang Cadiz no sa mga kaaksyon ta Evergreen Herbal Capsule anay kita no para sa constipation bla kay ting constipation is Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition.
This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa Isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang dawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala tutos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagakatabo nga binayluwanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga tagwaragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay ka-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalit nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matutuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa amon nga serbisyo. Kag kami sa Aksyon Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio sa ini ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod nagapanindugan sa kamatuoran para sa pagsanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio 684. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon,
kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire to my part because the year nga nagsunod ko kadamo ko dito at that time, no, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So kadamo ko sa nagtamo dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod
ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawa tang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Alang-alang na kita sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, kita-kits na lang kita buwas mga kaaksyon. No? 51 dias na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day, kag 58 dias na lang nabilin before pa man mag-New Year's Day. Salamat gid ang wayta malabutan, pasensya gid para buwas naman ini mga kaaksyon. Sige, salamat gid na standby sa This Is My Life. Igasunod sa dili ginamang marugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.